Kag sa Good Vibes, isa ka estudyante ang tigayon nga nakagraduate bisan yara pa sa sulod sang BGMP facility. Para sa iya, wala sing imposible sa tawo nga luyag makaangkon sang edukasyon. May report si Romeo Subaldo. Ini ang 22 anyos nga si Bibi. Fourth year na siya nga estudyante sa State University of Northern Negros sa ma-involve sa isa ka kaso. Yan siya sa sulod sang isa ka BGMP facility sa Negros Occidental, samtang nagapadayon ang hearing sa iya nga kaso. Wala ini makapugong sa iya para padayunon ang iya nga pag-eskwela kag tapuson ang iya kurso nga Library and Information Science. Sa bulig sang jail warden kag jail guards, naka-attend siya sa online classes. Kung bisag ari ko di sa sulod kay nag-ano pa sila ni warden nga kung mapadayon ko sa akong pag-eskwela, nag-umang ko kay bisan na ako diri sa kuan sa BGMP nga mapadayon siya ko na ko matapos na akong pag-eskwela nga sa pagwas na ko tapos na natapos na ako pag-eskwela. Buligan po ko nila sa mga jail officer o nila ni warden tapos sa anong module o online ginapahulam ko nila sa ilahang laptop kung online ang klase. Pati ang OJT sa sulod na sang BGMP kami harap man sila sang mini library sa BGMP facility. Suno kay Bebe, porsigido siya katapuson ang pag-eskwela sa piyak sang iyang indangtan para makapangita sang trabaho. Makagawa ko, syempre, natapos naman ako, makapangita na ko ng trabaho ko, katabang sa board exam. Board exam. Sa sinikid lamang, isa siya sa mga nag-graduate sa State University of Northern Negros. Tigayon niya nga nalabot ang yahandom nga makasaka sa entablado. Siyempre, malipayong nga. Isag na ako dari sa preso ko, pero kanang nalipay ko nga, natapos na din ako pa eskwela nga, nakasaka na dyan ko sa stage. Nga, kanang lipay kaayo nga, bisag na, malipayon dyan kaayo. Tungod sa tabang ko nila ni warden sa mga jail officer dari nga nakapadayon ko na tapos ako pag-eskwela. Dako ang pagpasalamat niya sa tanan nga nagbulig sa iya nga matuman ang iyang handom. Ako sa sa ilahang diri sa BGMP nga ni wardens, mga jail officers sila ni ma'am nga nagtabang sa ako nga mapadayon dyan ako pag eskwela. Tapos na ko. Bisan sa mga sa kalisod, dili jud ka ng dili jud rason nga tungod sa kapigaduhon or sa imong sitwasyon mo dapat nga padayon jud mo sa pag-eskwela makahuman para makakita ko maayo nga trabaho o makatabang na ko sa akong pamilya. Ang video kag ang interview kuha sang Sun Publication and Public Affairs Office. Luyag nila ipalapot sa iban ang istorya ni Bibi para mangin inspirasyon nga wala sa may makapugong sa tawo nga puno sang paglaom para makakuha sang edukasyon.